Mayong nga adlaw sa tanan ng mga pinalangga namon nga tagsubaybay sining series ang uh, aton nga bugna sang paglaong family seminar. Uh, sa nagligad gintun-an ang mga metal uh, sa isa ka ribulto nga nakita sang isa ka hari sa iya nga damgo nga iya nalipatan. Uh, hataga hatagan naton ini sang uh, lesson review agod nga may uh, continuity ang aton nga mga pag uh, subong nga adlaw because this is going to be a continuation of uh, first topic naton sa nagligad no so may ara kita anay nga lesson review so liwat gina welcome ang kada isa kag isa sa aton sa aton nga series ang aton gintunan sa nagligad amo ang damgo sang paglaom ready uh, focused sa Daniel in chapter 2. Question number 1. Matuod bala o kung hindi matuod? Amo ni Aton sa no? Ang damgo nga ginhatag sang Dios sa kay Haring Nobukodonosor, ang ulo nga bulawan, garepresentar sa ginarian sang Babylonia. So, Aton Isabat, matuod o kung hindi matuod? Number 2 question, matuod o di matuod ang dughan kag mga butkon nga pilak ga representar sa gin impon nga ginharian sang Midian kag Persian matuod o di matuod ikaduha nga pamangkot eh, number 3 number 3 uh, ang Grisya ang ikatlo nga ginharian o kon ang ikatlo nga imperyo ginarepresentaran sang hawak kag paa nga saway matuod o di matuod Suno sa tagna, number four. Suno sa tagsa sa Biblia, ang Roma nga ginarepresentaran sa batis nga salsalon, hindi mapirdi kundi mabahin-bahin lamang. Ma-divide lang in siya. Matuod o kung hindi matuod. Number five, the last question. A simple review. Matuod o di matuod. Ang bato na natiphag nga wala sing kamot. Nga nag-igo sa larawan sa iya mga tiil nagrepresentar sang ginharian ni Kristo sa walay katapusan. So, ansira natin ini isa-isa. Balik kita sa question number one. Matuod ang sabat. No? Ang damgo, ginhatag sang Diyos, ang ulo ng bulawa nagrepresentar kay sino? Kay King Nebuchadnezzar, nagrepresentar ini sa Kingdom of Babylon. And number two, question ang dughan kag ang mga butkon nga pilak nagarepresentar nga ginimpon sa ginimpon nga ginharian sang median kag persian ang sabat naton matuod ang ikatlo nga ginharian Grisya the empire of greece ginarepresentaran sang hawak kag paa nga saway ang aton sabat matuod next number 4 anong aton sabat Suno sa tagna sa Biblia ang Roma nga ginarepresentaran sa Batiis nga Salsalon hindi mapirdi kundi mabahin-bahin lamang. Ang aton sabat, Oo. Kaya ang uh, Roma mga abyan wala gid siya na pirdi bisan hasta karon kay wala ni sila iya sa gera pagkatapos nga nagahimo siya nga isa ka imperyo nga dako wala na sang nagpirdi sa ila kundi na divide lang ini sila into 10 kingdoms kagkaron makita naton ang pito nag exist pa hasta karon. Number uh, five, matuod o di matuod. Ang bato nga natiphag sa wala sing kamot nga nag-igo sa larawan sa iyang nga tiil, ginarepresentaran sang ano? Sa ginharian ni Kristo sa so walay katapusan. Matuod. Yes, matuod. So, ready na kita uh, sa pagbalik ni Kristo. Uh, so, enough na inianay sa aton nga lesson review kagod nga may uh, continuity ang aton pagatun ang topic naton subong nga uh, adlaw ang bugna sa paglaom sang pagbalik ni Kristo. Apang bago ang tanan magapangamuyo anay kita mangayo kita sang uh, dugang nga kaalam kag uh, paghangop halin sa balaang spirito nga espiritu na ipasagahay sa aton sang bugos nga kalangitan sang trono sang Dios let us pray father in heaven here we are again we would like to continue with our uh, bugna sang Paglaong family seminar series may your spirit be upon us he will become our teacher in our guide in our study today give us wisdom and of understanding that we may be able to know much more of your love and your concern to us as your people. Bless us with our study and give us the power to obey. We pray that you will forgive us our sins and make us worthy to receive thy blessings in Jesus' name. Amen. Padayon kita sa itong pagtuon ang bugna sa paglaom sa pagbalik ni Kristo. Sa nagrigad nga mga uh, tinuig, uh, March year 2000, ang Life Magazine halin sa Estados Unidos uh, naghambal din hanungod sa mga unidentified flying objects. Why do we believe? May nagatuo sini kag may ara man nga wala. Apang uh, sa pag-siyasat, uh, sining mga nagsulat, nga uh, sa Magazine, uh, si, si sobra sang mga 16 milyones ka mga Amerikano kuno ang nagaangkon nga nakakita sila sa UFO o kung unidentified flying objects. Kaga dos uh, milyones kapin, no? 2 million and uh, and 700 ka mga Americans nagasiling sila nakasugata sa mga dumuloong o kung mga alien halin sa iban nga mga planeta. Dugang pa, nakitaan sa 1999 ang 2,416 ka mga UFO sites. Kag ini aton karon talakayon kung matuod gid bala ini, no? Uh, ara may 43% sa mga Amerikano ang nagapati nga ang UFO o kung ang mga unidentified flying objects uh, matuod. Kag, katapusan sila may 30% nga nagapati ang dumuloong o kung ang mga alien ay nagbisita diri sa aton planeta, ang kalibutan. Kag, kung lang tao na ng mga 43% nga mga Amerikano, kag ang 30% 90% nga nagapati sini nga uh, tungod kay may 90% sa mga UFO sightings nga nagapati sila nga mauyatan o kung makita nagmauyatan gid meaning pa mga solid nga mga butang apang uh, kun ang naton daw hindi gid uh, bantog diriya sa Pilipinas ining mga hinuring-huring about UFO mga makatilingala mga halin sa aton nga uh, bugos nga universo sa ibang nga planeta. Nag conclude ang 90% nga makakita sang isa ka solid nga mga kunan taon to eroplano, no? Do hindi siya ordinaryong ordinaryo nga klase sang eroplano, pero kunan natin, naton uh, isa siya ka uh, makatalanhaga nga klase sa na uh, panghimpa uh, panghimpapawid nga kung ng taon mo, do doon sa lain siya nga planeta halin. Kung uh, magtanaw ikaw, ado, makatilingala nga klase sa aeroplano nga kung mag-agi ini sa ulo mo, kaangay sini, uh, ha, ara na, UFO na, halin ini sa mga iban nga planeta. Uh, ang iban, ang kurtiya daw iroplano man lang pero ang iba niya daw lain gid ya no pero kung in fact uh, kung hindi mo mabalaan kung mag ni sa ulo mo ti nakulbaan ka balik kita kay Billy Edward uh, Albert sa nagligad nga footage niya o makita naton diri sa screen uh, kung taon niya daw planggana o kung daw pinggan na malapad sa layo Uh, pangsang iya tutukan kag lantaw niya uh, isa ini ka salakyan o lantaw naton o sa malayo kun mo mo do it's a bird <laughs> siling sang iban pero uh, isa gali siya ka ano isa gali siya ka uh, salakyan nga nagalupad sa kahanginan sa kahawaan nga diri man lang na inbinto sa aton nga planeta hindi man inigid halin sa iban nga planeta but then kun lang taon naton may mga UFO sightings ang uh, brown nga part uh, amo na kuno ang mga ginhugpaan sa mga alien sakay sa ilang nga uh, mga salakyan halin sa ilang nga uh, mga planeta kag nagapati sila nga ini nga mga sightings uh, gin uh, bantog na ginhugpaan, gin. nga ginhugpaan gid makatilinga lang nga butang uh, kalapad-lapad no sa si Estados Unidos may 50% may 40% 30% asta ang iba niya do hindi na gid naton ma masaysay kon ini bala may kamatuuran no kun wala ari ang iban nga mga UFO sightings ah uh, sa Amerika gid ang perte damo ginsundan ini sang Brazil ginsundan ini sang Russia sang China kag iban pa ng mga dalagko, nga ng mga pungsod sa bugos nga kalibutan kun lang tawon naton ang mga ginasaysay nila ning mga UFO uh, iban ini iban sini mahikap ang iban hindi mahikap ang ginatawag nga mahikap o uh, kung mauyatan ang ginatawag nila na hard class, no? Hard class. Ara oh, Hard class, uh, sa aton pa, mauyatan ini sila. Ang iban, nagapati uh, sila nga may ara man nga soft class o kung mga butang nga hindi makita. May mga time, tapin pagid kung masanag ang langit kag wala sang galong na damo kag masanag ang bulan sa tiyon sang Disyembre may ara nga mga nagakalahulog nga mga uh, bituon uh, falling stars kag ang iban mga dlagko gintawag ini nila bulalakaw kung kabati ka mo sini siya ka uh, makatalanhaga ini nga butang o tanawa may tatlo ka mga bulalakaw nga nagugpa sa kamaisan kalabanan sina masiling sila nga may nagugpa gadi ay mariit ina no indi mo gani pag itudlo sang imo nga tudlo kay base mautod no kung matudlo mo man sang dagmay pa kami ginatudloan kami nga kanta, kanta, kanta ang imo nga tudlo kag uh, utdas ang sang imo nga piyak nga kamot agud to nga indi madayon uh, ang pagutod sa mga alien <laughs> no sa mga mariet nga mga nga mga tawo kuno tao sa bukid tao sa talon kun gapati kamo sina no kag ini sila uh, lunsay uh, makatalanhaga kag misteryo mystery another mystery nga ara sa naga-exist sa aton nga mga sa aton kalibutan apang nagasiling diri nga wala gid sing tawo no wala gid kita sang pagpamatuod na ang mga nagasakay sining flying saucer o kung mga UFO nakaistorya gid sa mga tao sa nagliligad nga na uh, 2090s nga mga movies na dumduman ko may uh, nagpatok sa uh, Hollywood movie uh, pila ka milyon ang ginganar sa pagpakita nila sa sining salida sa bugos nga kalibutan ang uh, alien ang bot kong nakatanaw kamo sa to kagdamo sa mga fascination sa uh, story Uh, makita man naton sa mga television mga fantasies fantasies kani na hindi na siya tuod no uh, bungang isip kun sa aton pa nga uh, ma agud to, uh, to entertain labi na sa mga bata pero kita mga tigulang no may entertain kita siya gay tanaw pero kun lang taon naton ini uh, lunsay mga bungang isip lamang kun lang taon pagid naton sa iban uh, uh, makatilingala at apang ang makatilinga lang ang butang nga makitaan nga ang bisansin o nga nagaangkon nga sila kuno nakakita sang alien o kung mga dumuloong halin sa iban nga planeta, may minsahe kag ini nga minsahe palarias lang pala lang ilang minsahe ano ang minsahe nga makita naton sila maguntat ang inaway paghidayet magabot no sa aton kalibutan nga puno sa Inaway, kagkinunukuno sang inaway, puno sang kagamo, pag-agay sang dugo, gera diri, gera dito, do ang ini nga klase sang mensahe, sa sang pagidaet, makakulunyag. Like we are uh, excited to have that uh, uh, situation na maglinong na tani ang kalibutan. Do ka-inviting, no? And a very enticing to believe, no? daw malangkag ka nga magpati sa sini nga mga mensahe kag ang magadala sini ang mga alien pagid no kag uh, ang mga tao nga nakakita kuno pero wala man gid sang may na interview nga nakakita ka nakaistorya gid sa alien but amo ni ila pagpati nga ang alien kuno magadala sang ano magadala sang ginatawag kalinong sa nga kalibutan ang pamangkot ko karon ining mga UFO ining mga kalatingalahan nga uh, pagpasundayag sang mga butang uh, misteryoso kag ang yawa may kaangtanan bala ini upod sa mga kulto mga kulto ining mga naga mga grupo na ang ila leader isa lang kag naga himo sa mga pagtuluhan nga daw lain niya sa katilingban may uh, may nabalaan bala o kung kontrolado ay han ini sang yawa may posibilidad ayhan nga ang yawa naga control sini ang siling niya diri posible balang ang diablo magagamit sang UFO agod patalangon ang mga tao paagi sa sining dala nga mga mensahe eh, sino ang hindi luyag sang kalinong? sino ang hindi luyag sang pagidaet of course ang tanan luyag gid sang pagidaet apang may kamatuuran bala ining sa likod uh, nga ginapatihan nila nga ang mga alien amo ang magadala sini o oh, sila niya pwede nga ang diablo ang sa likod sini nga tanan nagauyon bala ang pamangkot sunod sa minsay sa biblia ang mga kinunokuno na hanungod sa mga UFO kagsang sang dala sini nga mensahe sa katauhan nga mo ang pagidat peace on earth. Ang sabat, wala. Kaya tunan natun karon nga adlaw ang ginahambal sa Biblia na hanungod sa ginatawag paghidaet. Sino ang matutuod nga magadala sini sa aton kalibutan, sa aton pungsod, sa aton bugos nga pagkatao ang ginatawag naton nga paghidaet. Tunan naton kay siling dire wala sila nag-connect sa ginasulat sa Biblia. In fact, nag -ano sila? naga contra lain, no? inconsistent sila sa ilang mga istorya. Aga kalabanan, wala nag sa Biblia ang ilang mga uh, ginaklaim ng mga pagtuo. Ang sunod nga pamangkot diri may kaangtanan bala ang pagiging popular sa mga balita parte sa UFO kag sa mga kulto. Ang sabat, huo. Ngaa? Ang mga UFOs kag mga kulto nagahilig ini sila. May isa sila ka common denominator. Ano ini nga mga pagtuluhan nga paano sila naghilisugot? Sa 2009, 300% ang pagsaka sa uh, UFO sightings labaw sa 2008. Meaning pa, tatlo ka duble. 300%. Halin sa 2008, hasta sa 2009, isa ka tuig yung nagligad. Tatlo ka gatos ka porsyento, tatlo ka duble ang pagdamo sa mga sightings sang UFO. Kagadungan uh, diri ang pagbantog uh, sa mga paranormal movies like Harry Potter. Ang daw hindi mapatihan gani, mga magic magic, no? Makon mo na si Harry Potter ya masakay sa silhig nga ginhatag sa iya sang miga iya nga aswang, no? Gapati ka mo aswang. Nan, mga kalatingalahan, gapati kamo sang mga patay nga nagabalangon nga nagawilwig na ang mata mga kamot mga tiil no mga zombie kag nagalakat pero patay ya ah? ginatawag nga living dead may ara gani mga movie nga ang bilog gid ya yang uh, syudad na punan sa mga patay nga garalagaw kung gabi nga kun adlawon gapranago sila sa ilang nga mga nga mga ataol no kag uh, labi na ang uh, nag-increase man ang mga movie like uh, Twilight hindi ah. eh, mo niya bisan kapila mo na sila bunon mawasag ng lawas pero gabalik Japan kapati kita sine so ini nga mga talanawon naga increase ang interest sa kalabanan sa bugos nga kalibutan bata tigulang babae lalaki wala sang pili basta kay ma-enjoy sila sa pagtanaw sini ang iban uh, nagapati uh, talabanan pero uh, may tagpipila nga uh, wala man ka pati sini. Uh, may mga psychics kag mga occultist, mga lead mga leaders, mga pinuno sa mga kulto kag mga psychics kalabanan ni mga psychics gaguluwa ni sila sa panahon sang pagbukas uh, sang tuig. Pero subong sa pagbukas sang tuig 2021 daw ta nga magin interview nga mga psychics kag mga may uh, Uh, kinaiya sa pagtanaw sang palaabuton kas na kanay Jojo Aquin kanay Madam Auring mga bulang kristal mga manog himalad no magatanaw sang palaabuton dahil uh, daw ginsunod-sunod nilang style ni Nostradamus nga 11% gali lang gani ang iya nga natuman nga mga predictions do karon nga 2021 daw wala no daw wala gid nag dare ano ang uh, palaabuton sa 2091, uh, 2021 sa aton nga tuig karon nga presente. Pero siling dire may mga 90% sa mga psychics kay mga occultists, nagatuo sa UFO o kon unidentified flying objects. O kun nagatuo sila nga may mga alien man may mga dumuluong halin sa lain nga mga planeta na nagbisita re, nga nagbisita dire sa aton nga kalibutan. Si Cy Billick, isa ini ka English astrologist nga nagsiling uh, nga ang mga dumuluong halin sa iban nga planeta magabisita sa aton kalibutan nga may mensahe sang paghidait. Remember, palarias ini sila sang mga ginaklaim nga uh, mga mensahe. Isa ini ka uh, butang nga uh, dapat natuntalupang don kung may kamatuuran bala ini o wala. Another person here, in the person of Olaf Johnson, isa ka-psychic uh, back in uh, America. Sila niya diri, ang pag-angot sa tunga naton kagsang mga alien o kung mga dumuluong from other planets makahatag sang kaayuhan sa katawhan. Aha? Tuodla lang Langtaon pagid naton, diri, uh, isa pagid ka- uh, leader sa kulto, ang ngala niya si George King. Ang mga alien kuno sakay sa UFOs, magadala sa pagidaet sa kalibutan. Dali lang. Ang pamangkot ko, pila sila, uh, pila sa ilang ining tatlo, o kun, damo ni sila, tatlo lang butang naton kay maubos at uras. Pila sa ila, ang nagapati, nga, ang magadala sa pagidaet ining mga alien. Kagpila sa ato na nagapate, nga ang nagadala sa ining pagidaet ang musikin ng Jesus. Jesus, one of His title is the Prince of Peace. Nga kung si Kristo mag-abot, siya ang tuod-tuod nga magadala. Sang sa pagidaet sa aton bugos nga kalibutan, bisan pa sa bugos nga universo, man ang aton man lang kalibutan ang nahulog sa sala. The rest of the, the planets never been Uh, nahulog sa sala ang aton man lang kalibutan. Pila sa aton ang nagatuo sini nga ang ginoong Yesus amo ang matudtuod nga magadala kag indi siya alien man kag na siya abot diri sa aton nagabalik na lang siya gani sa ikadua nga bahin. Abi ninyo sa makita naton sa sini nga gabi ang link sining mga kulto sining mga psychics no sining mga astrologist nga nagatuo sa mga pagtimbang-timbang uh, pag-angot uh, sa uh, kaangtanan sa suwerte sa tao sa posisyon sa mga planeta kag mga bituon kag mga adlaw kag mga bulan isa lang ang ilang uh, mga mensahe kag palarias ini tanan-tanan kag tanan wala gid sing isa tanan naga contradict sa kung ano ang ginahambal sa pulong sa Ginoo. Balikan naton nga ang yawa mga abyan. Kung kaya niya dalon sa si Ginoong dito sa pinakataas nga bahin sang bukid nga malantaw ang bilog nga Israel. Agod dito niya dalon ang Ginoo sa iya pagkatao na iya pagatintaron kayaman balas ang yawa nga ang bugos nga kalibutan iya patalangon tungod sini nga gahom nga wala paging kuha sa iya nga na wala pa man ging kuha sa iya no o oh, ang gahom nga ara sa yawa magahatag sang kaygayunan para sa imo kag sa akon agod nga mapamatud-an kon kay sin o ikaw loyal sa iya o kan sa Ginoo padayon kita diri, sanggin tintar ang ginoo na pirde siya o oh wala. Ano iyaging gamit? Pulong sang ginoo. Ginsabat niya ang tanan nga mga pagtilaw, tatlo ka mga dalag ko, mga pagtilaw, uh, kamanggaran, no? gahom, kag appetite sa pagkaon. Apang nalampuwasan sang ginoo tanan-tanan tungod kay ano? Nagpabilin siya nga connected sa iya amay. Ini sumala sa aton nga ginabasa. Sa aton pa ang yawa ang mga kulto kag ang mga UFO may mga paghilisugot. Isa lang ini sila katuhog. Sa aton pa isa lang sila ka uh, mga ginadeklarar nga mga huna-huna kag mga halambalanon. Tungod sini ang UFO kag ang uh, mga kulto na nagangot sa kaaway sang aton Ginoo nga mo ang yawa nagdulong ini sang isa ka pagtalupangod sa so bugos nga kalibutan nga dapat naton pagatunan na gud indi kita magtalang ang yawa sa gadgid sa iya nga pagkayawa dalon kanya indi nga magpakilala siya sa imo nga siya yawa kundi dalon kanya sa isa ka ginatawag pagpatalang deception lantaw naton ang uh, mga pamaagi sang yawa Kung paano niya ginadeceive ang uh, kalibutan shadow katahom sa screen ang anghel pero lantaw naton ang ya itsura ya yeah, lugak ang langit lugar sa diin uh, dapat magkalipay ka pero siya yeah, ga ang bot kung ano ang dahilan. Balaan nyo kung sino na? Si Lucifer, gintugas sang Diyos, leader sang mga anghel. The commander of all angelic hosts in heaven. Pero sa piyak sina ang iya sulod. Ano siya? Oh, traidor. No? Isa siya ka traitor. Ang gera nag-abot uh, dito sa langit tungod sa iyang nga uh, pagka -traidor iya pagka diskontento sa panggobyerno sang Dios sa langit nga napunan sang gugma kag pagidaet karon kay napirde man siya upod sang iya nga mga natiplang nga mga sakop sang kasoldadusan sa langit mga anghel One third of the angelic host in heaven upod sa yawa according to revelation in chapter uh, 12 uh, verse uh, 9 gin uh, hulog sila diri sa duta kag wala na lugar dito sa langit pag hulog diri sa duta amo mangyapon iya ginhimo sang ginlibungan niya o kung ginpatalang niya ang mga angels dito ay di patalangon man niya ang mga tao karon sa ano nga paagi niya ginpatalang ang mga tao siling diri sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14 kag indi katingalahan kay bisan si Satanas nagapakamanugtunda manugtunda sang kapawa the angel of light. pero sa likod ang iyang nga pagka traidor kag ang iyang nga pagka kontra sa panggobyerno sang sa Ginoo nagaexist. exist base ikaw kag ako nagtalang sa sini dapat kita mag-andam kay ang iyang nga strategy pinakabantog nga strategy niya halin sa siguran amo ang paglimbong ukon ang pagpatalang. patalang diri sa matthew chapter 24 verse 23 to 27. May mga paglimbong diri. Nahanungod sa ginatawag naton pagpahayag sang aton Ginoo. Sila nila nag-abot na si Ginoong Hesus didto sa Davao. lantawon ta do ano katuod ni. Nag-abot na si Ginoong Hesus didto sa Amerika, didto sa China. lantawon ta kun do ano ka matuod ini. Sumala sa aton pagabasahon nga mga pulong karon sa Biblia. Niyan, kung sinong tao, versikulo 24, magsiling sa inyo, siling ni Ginong Isos, tanawan ninyo, yari ang Kristo, o kunyari siya, o kunyad ko siya, dili ka magtuo sini. O di kita magpati, kuno? Si Ginong Isos naghatag sa mga talalupang doon ng mga butang, diri sa Matthew 24, agod ng mga talandaan ini, before siya magbalik, madamo nga klase sa mga paglimbong ang himuon sa ngyawa, kag ang mga UFO, kag ang mga kulto, may lain-lain sila nga mga pagpahayag, pero isa lang ang puntariya, kontratanan sa ginahambal sa Biblia. Ano pagid ang ginasiling diri, dugang sa versikulo 24? Kag magalutaw ang di matuod ng mga Kristo, kag di matuod nga mga manalagna kag magapakita sila sing dalagkong mga talandaan kag kalatingalahan agud nga mapatalang kun mahimo bisan pa ang mga pinili pagpatalang paglimbong no pagtraidor sa tudtuod nga kamatuoran pagtalikod sa Dios ang rason agud nga no agud nga magbantog no lantawon pagid naton sa bersikulo 25 kung ano ginahambal dire. Yari karon nga siling nga ini ah, ginasiling kung ngadaan ini sa inyo. So si Ginoong Hesus bago pa siya magtaliwan pakadto sa langit ang iya ginbilin nga mga pulong sa iya mga disipulo nagapanalaytay sa aton palamatin an karon. Kag sa aton mga pagbasa makabungkag ini sang aton daan nga mga pagpati na abi naton amu ini abi naton amu yadto apang balik kita sa pulong sang Ginoo agud indi kita magtalang Siling niya sa bersikulo 26 busa kung magsiling sila sa inyo yari karon yari siya sa kamingawan dili kamu magkadto kung nagasiling sila yari karon siya yara sa nasulod ng mga hulot o kung mga kwarto dili kamu magtuo sini Kay ano gali ang palatandaan sa pagkarisa nga gino'o? gino? Versikulo 27 na Kay subong sang kilat nga nagaidlab halin sa siglangan. Kag makita tub, -tub sa katungdan. Halin sa ginsikatan sang araw. pakadto dito sa ginlugan sang adlaw. Ano kuno? Amuman ang pag-abot sang anak sang tao. So there is going to be one big scenario nga hindi pwede ilugon sa inyawa. Ang tingog pwede mailog sang yawa. Ang mga itsura, mga figura pwede mailog sang yawa. But the event ang ginhatag sang Ginoo nga mga sinyales a hindi kaya sang yawa nga ilogon ini. Gani bantay kita kung ano ang mga signs of the times nga ginhatag sang Ginoo. So sining mga paglimbong may tatlo lang kita katunan. Talakayon naton agud indi kita magtalang. Hag ini ang paglimbong Number one, ang mga butig ng mga Kristo. Magapakita. karon sa Dabaw may arak da. Isa, hindi ko pag-imit lang ang ngalan, kay arak kita sa kahanginan. Pero sa tuod-tuod lang, ang iya ginahambal nga claim, nga siya ko no, ang bago nga tag-iya sa bugos nga kalibutan, nga bisan pa ang lino, magsiling siya stop. Mag-stop man ko no, grabe nga claim no. So lang taon naton si Kristo kuno nag-abot na dugay na. May ara man nga siling nga kun mapatay ka si Kristo amo ina ang pag-abot ni Kristo sa kinabuhi individual. Ano gid ang pag-abot sa aton Ginoo? Sa anong nga manner siya magabot In person, damo, -damo man nga claim sa Amerika, sa lain-lain nga mga estado, may tatlo man ka naga claim, gabayo puti, kag ang buhok, kag nagalakat, no? Nagasandalyas, adlaw-adlaw prula siya disciples si Jesus Christ upod-upod ang dosi ka disciples mga gintutunan sila dito ya wala uh, they claim that they are already come no as uh, the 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 Christ o ang hinaplas nga mo si Ginoong Hesus ilan taon naton na uh, saon naton ang Bible para di magtalang ikadua nga mga paglimbong o pagpatalang ang lugar nga masiling siya Dirisia o kun siya Kaga uh, ikatatlo ang manner ukon ang pamaagi ano bala ang pag-abot ni Ginoong Hesus sila niya sikreto bala ukon an so maga-focus kita sa sining mga butang ang iban sila niya si Ginoong Hesus mapakita sa telebisyon kay parang nga magtuman ang uh, tagna nga nasiling uh, makita siya sang tanan nga mata ay e ang wala TV hindi kakita ay e, ang mga bulag hindi kakita ang mga wala sa Facebook account. Ang mga wala nag-sunod sa si Instagram, no? Tukon nan taon naton do pero balik kita sa pulong sang Ginoo. Kun ano bala ang kamatuuran sa sine? Siling sa Matthew again, Matthew chapter 24 verse 23. Niyan kun sinong taon magsiling sa inyo tan-awan ninyo yari ang Kristo o kun siya dili kamo magtuo sini. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsiling sini sa aton nga dili kita magtuo sini balik kita sa pulong sa Ginoo agud indi kita mapatalang busa bersikulo 26 balikon kita kon nagasiling sila sa inyo yari karon yara siya sa kamingawan o kon sa disyerto basi ato siya sa Saudi Arabia o basi dito siya sa Qatar ah, indi kita numag pati indi kita magkadto man kon na uh, amo sini ang aton tuuhan nga kadto-kadto lang kita paano naman niya ang mga pobre hindi kasakay sa eroplano kapin pagin karong pandemic limitado ang mga biyahe naton halin sa isa ka lugar pa kadto sa isa ka lugar damo sa mga restrictions edi eh, ulihi kana pag abot mo wala na to siya so this is not going to be a kind of story like uh, a story in the fantasies nga ara sa mga movies na makita lang. Iniiya ka matuuran ang aton ginatunan. Karon, tunan naton ang lain-lain ng mga deception, but we are going to focus sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa ginatawag naton nga sikreto, the manner kung paano si Ginoong Hesus mag-abot. Kay diri damo gid magtalang mandamo karon makita naton sa puno sang saging na hurma dito ang itsura ni Ginoong Hesus about gintawag ini sang kalabanan nga milagro daw ano ka matuod ini nga milagro gid ina ako nya para sa akon ang modern nga mga milagro karon nga ang tao nga palahubog ay naguntat na sang pagpahubog kay nga ah, kay nagbasa sa sapulong sang Ginoo ina ya kabigon ko nga milagro na ah, bisan kita hindi maka sa sarang sa pagkambyo ah, sang aton mga kinaiya only god can do that and i consider that miracle pero ang nang makita ang uh, itsura sa mahal nga birhen didto nakapagkit sa uh, ding dingding sang isa ka balay o ding-ding sang isa ka building ah, hindi mapatihan no kay ang Dios wala nagapakita sing kaangay sina balik kita sa Bible para di kita magtalang okay so balik kita diri sa aton pagtuon ang paglimbong agud nga hindi kita magtalang ano kuno ang aton taon? dili kita mag tuo, oh, dali-dali, kung hindi ginahambal sang Bible. Sa Matthew 24, 27, may ginatawag diri, isa kapalatandaan nga hindi mailog sang yawa, balikan naton siling niya, kay subong sang kilat, nga nagaidlab, sa sidlangan, kag makita tub, -tub sa katundan, amuman ang pag-abot sang kinoo. So may kilat, antes mag-abot ining tao sa Davao kay nagpakilala nga siya amo ang Kristo nga nagabot na kuno si Ginoong Isos. kag pangakig sa tudo sa radyo kag sa telebisyon kay wala gatuo ang kalabanan sa iya pero damo man no linibo ang iya mga tumulo o bisan pa sa ibang nga mga pungsod kay grabing iyang biyahe dalaya ni iya mga singers no kilalahan niyo na lang kung sino siya apang ang kilat nag-abot na ba nga nagpihak sang palamatinan kag igtululok sa mga tao ang kilat nga halin sa sidlangan pakatungdan uh, mga dalagko ang mga, mga simbahan karon naga wali sa uh, lain-lain nga mga, mga klase sa pagtuluuhan. Uh, halos hindi man gani makita sa Bible te ano ang masiling naton sini diin kita mabalik kun lang tao naton and they are even uh, trying to fa To, uh, to, to do a fascination. O, kung ang pagtanaw sang daw hindi mapatihan gusto nila patihan nagahatag sila sa mga pagtulunan hanungod sa mga UFO. Anyway, kung magbalik kita sa Biblia, ano ang aton talupang don? May saad nga dako sa Bible kung magbalik kita. Sa damo-damo ng mga presentation sa mga classes, sa pagbalik sa aton ginoo, may isa ko diya ka ginakakunyagan gid. I am so excited with this. Ini makita sa chapter 14 in verse 1, 2, and 3 sang the book of John. Ang pagbalik sang aton, ginawa mo ni nga do hindi mo gid kumapunggan. Abyan, si gigigugbasa sini. Kaya ang aton kalibutan karon ron, napunan sa ano, damo ng mga questions, damo ng mga doubts, damo sa mga mga Uh, uncertainty wala kasigurohan nga pala abuton wala kasigurohan nga buwas so all i have to do and i invite you to do so nga magbalik kita sa pulong sang Ginoo agod may paglaom kita ano ginhambal niya diri john 14:1-3 dili malisang inyo mga tagipusoon magatuo kamo sa dios magatuo kamo sa akon si ginong Yesus Nagambal sina nga sa balay sang iyang amay may badamo nga hulot kag siya magakari, kag magakadto, kag magaaman sa hulot o kunduog para sa imo kag sa akon. Agod nga kung siya makaaman, magabalik siya. Siling niya, magabalik ako. Kag dalhon ko kamo, mo, agod nga kung diin ako, did to man ka What a promise! Isa ka dako nga saad, nga sa diin, ikaw kag ako, makaangkon sing paglaom. Ining bugna sa paglaom nga itong ginatunan. Amen! Padayon kita diri. Diri sa book of Titus, in chapter 2 in verse 13, ginatawag ini ng mahimayaon ng pagpahayag ni Iso Kristo. Sili diri, nga nagahulat sa bulahan naton ng paglaom. Paglaom? Yes. That is why, na tukod ini nga programa, bugna sa paglaom. The end time or family seminar naton. Agod nga ang aton mga pamilya maintak. No? hindi lang tungod kay nahadlok kita, kundi dapat mangin excited kita sa pagbalik sang aton ginoo. Kay siya man ang magdala sa bukos nga kalibutan sa ginatawag na nga kalinong o kung paghidaet. Sili diri, mahimayaon, pagpahayag sang himaya. Magsiling kita himaya, this is uh, the thing that was lost sa eksperyensya sang tao ang himaya sang Dios nga nahukas kay Adan kag kay Eva sang siya sang sila na hulog sa sala. And God wanted uh, this glory o kung ang himaya nga ibalik sa imo kag sa akon. Kag ini mabalik lamang kun si Kristo magbalik na. And then it makes me so excited of the coming of our Lord and Savior Jesus. Pero sa mga tao nga talawan, kag mga tao nga nahilig sa mga pangkalibutanon nga mga butang, Masiling, ginoo, excited ko mag-abot ikaw. Pero hindi lang anay. <laughs> no? May excited ba lang na nagapangindi? Sa aton pagatunan karon gintawag siya nga bulahan na paglaom. Ining pagpahayag sa aton ginoo. May lima kita kakamatuuran na hanungod sa pagpahayag sa aton ginoo. Agod hindi kita malimbungan o kung mapatalang. Number one, isa ini kaliteral nga hitabo. Ako, magapangindi ako magaaman. Si Ginoong Isus nagambal sina. Very, very personal. Ako magabalik. Ako magadawat sa inyo sa akon himaya. Ako mangin kaupod ninyo sa walay katubtuban. So, very, very personal. Literal na pamaagi sa iyang pagbalik. Isa ini hitabo nga literal. Kaya nga, dire sa Acts chapter 1, in verse 9 to 11, may isa ka-senaryo diri nasa diin si Kristo sang nabanhaw siya. Nagpabilin siya sa mga 40 days pa agud paligunon ang mga kasing-kasing kaguna kag mga pagtuo sa mga disciples niya nga ginbilin sang siya napatay dito sa krus so sa kalbaryo sa so pagluwas sa imo sa akon. Sang siya buot magbalik dito, ginpaligon sila na'y Apang sang siya nagkayab sa langit, ang sinario ang mga taga-Galilea nagtan-aw sa iya pag saka hasta sa paglamon sa iya sa mga panganod kag siling niya diri sa bersikulo 9 kag sang nagasiling siya sini ining mga pagpahayag niya mga pabilin-bilin sa aton Ginoo samtang nagaistorya siya nagtulok sila ginbayaw siya si Ginoong Hesus wala nagsakay sa fly, flying saucer o kung sa Uh, rocket uh, launcher. Wala. Oh. Siya yan nag -amat, amat angat halin sa duta pakadto sa kahawaan pabalik dito sa iyagin harian ng among langit. Ano siling niya? Ginbayaw siya Sag kag ang panganod nagbaton sa iya gikan sa ila mga igtululok. Sino ni sila? Ang nagatulok sa iya. Ang mga taga-Galilea, ang iya mga gintutunan kag ang mga katauhan. Versikulo 10, sila niya dari, Kagsang nagatulok sila sa langit, sang nagpaibabaw siya, si Jesus, yari karon may duha katao nga napanaptan sing maputi, nga nagatindog sa luyo nila. Sino tong duha katao? Mga angel to sila. Siling diri, nakita sa mga tao nga nagkayab siya. Kag nagsiling ang duha ka-angel sa ila nga nagkunsadhalin sa langit sa pagpaumpaw sa ila. Nag, nag, kag, nagsiling sa versikulo 11. Mga tao sa Galilea, nga abala nagatindog kamu, nga nagatulok sa langit, ining Jesus, nga ginbayaw pa langit, gikan sa inyo. Magabalik siya sa amunga bagay, subong nga nakita ninyo siya, nga naga palangit. Sa aton pa, kung nakita siya, nawong sa nawong, mata sang kadam'an. Palangit, amuman gyapon ang iyang pagbalik in just the same, exactly, the same manner kung paano siya nagkayab. De, nagkayab siya. De, may duwa ka angel nga nagpaumpaw sa mga disciples. Mamis man nila ang ginoo. Apang si Ginoong Isus nagsiling dili malisang. Ang inyo tagi pusoan. Ini nga butang, nakita mandiri sa Lucas 24, 36, 39, hasta sa 51. Nga butang diri, literal. O kon, physical na pagbalik. Hindi iya siling uh, nanago pa siya kundiin, o kon, sikreto. Hindi. Isa ka literal nga bagay. Liwat kita. Kagsang nakasiling siya sini, versikulo 11 aw oh, versikulo ya yeah, on jes uh, kag sa nagatulok sila ginbayaw siya kag ang panganon nagbaton sa iya gikan sa itululok kag ang nagat kag nagatulok sila sa langit sang nagapaibabaw siya yari karon may duha ka tawo nga napanaptan si maputi na nagatindog sa luyo nila kag nagasiling mga tao sa Galilea nga abala nga nagatindog kamo kag nagatulok sa langit ining Hesus nga inyo nakita amuman makita ninyo siya nga nagapabalik. No? Kag ano ganito kagina silinya sa may 24-27 sa uh, uh, Matthew, isa kabutang nga makita, this number two, kay subong sang kilat nga nagaidlab sa sidlangan, kag makita, tubtub -tub sa katundan, amuman ang pag-abot sa anak sang tao. Ang kilat makita, hindi. oh, una pa na siya sa daguob kay silinya da light travels faster than the sound. Pagkilat, pag flash yasin eh, dugay-dugay, brrrr, dagu, obda yun. Ito makita giya ang kilat tungod sa ang kasanag. Amuman ang pagbalik sang aton ginoo. Kasi sila niya dire sa Revelation chapter 1, verse 7. Iyari ka ron, nagkakari kaupod sa mga panganod. Kag ang tagsa kamata, pila kamata? tag sa kamata bisan pa ang mga mata sa mga bulag pag-aabrihan agud makakita sang mahimayaon nga pagpahayag sang aton Ginoo tag sa kamata makakita sa iya Hindi mo na sang ano sang antipara ka angay sini maburon kun wala sang antipara Hindi takabasa sing mayo tungod kay ang grado ta gamat saka tungod sang aton katigulangon o bisan pa ang mga bulag pag ginhambal sang Bible utod abyan matuman gid ini tungod ini halin sa Ginoo balik kita diri sa Matthew ining mga tawo bala nga nagahulat sa pagkarin ni Ginoong Hesus Matthew 24:30 kag 31 ano ang klase ano nga klase ang pagpahayag sang Ginoo tunan gid naton magtalang so ikaduha pa lang no 24 bersikulo 30 nagasiling sa din magkapahayag ang tanda sang anak sang tao sa langit kag niyan ang tanan nga kabikan sa duta kag makita nila nga nagakari ang anak sang tao sa ibabaw sang mga panganod sa langit nga may gahom kag dako nga himaya may gahom kag dako nga himaya ini e mga nagaklaim karon nga si Kristo siya nagabot na wala man nagsakay sa panganod jang siya nagabot diin sila halin ah, sa tiyan sang ila iloy ordinaryo nga mga tao nga nagapakuno kono nga si Kristo kuno nag -ano, nagreincarnate reincarnate sa ila pagkatao wala man na sa propesiya sang Bible nga si Jesus matao liwat pinaagi sa taguangkan sang isa naman ka babayi never hindi ko magpati sa ila bisan anho nila kagahom ipakita mga kalatingalan yet i won't believe why because the bible says so nga amuniya ya, nga aton lang tahon no may dako nga himaya gapungko sa si Ginoong sa diin sa panganod ano pagi dire sa bersikulo 31 dugang pa kag magapadala siya sang iya mga manugtunda sa mabaskog nga tunog sang budyong grabe may budyong tunog-tunog ka tama, bugos nga kalibutan makabalo sini kagahod ang pag-abot sang Ginoo. Kag magatipon sila sang iya mga pinili gikan sa apat ka hangin, tubtob sa isa ka ukbong sang langit, tubtob sa isa. Kita nyo na mga abyan, mga utod. Si Ginoong Hesus, pagkari niya, upod gali niya ang mga anghel. Tanan nga mga anghel sa langit dalon niya amo nga may himaya makamamatay nga himaya isa lang guro ka anghel magpakita sa aton lipong kita kaangay sa paglipong sa mga guardia didto sa tomb sa lubnganan ni Ginoong Hesus sang nabanhaw ang Ginoo si katlo Kaadlaw pagkatapos sang Biyernes Santo Domingo Paskwa nabanhaw siya nagkalalipong ang mga uh, dis, uh, mga guardia nga Romano kay isa ka ang anghel ang nagpakita sa ila nga nagpaligid sang bato kaya yeah, much more kung magkadto ang tanan ng mga angelic host in heaven, makalalisang ni mga tao nga wala sing ano, nga wala sing connection sa Ginoo. Mahimayaon siya do katunog may mga budyong na magtunog. Kag pagpainon niya ang tanan niya mga katawan, subong wala man pagpain sa apat ka pamusod sang duta, east, west, north, south. Sa aton pabilog nga katawhan, it will not delay the Lord will gather His people. Ang mga angel ang mag-ubra sini. Eh. Hindi ang tao ng halin sa Dabao o kundi ngalin halin sa uh, Pungsod, uh, Amerika. Lain-lain ng mga Pungsod halin. Hindi. Halin sa langit ang pagtipon sa mga katauhan sa Ginoo. All we have to do now is to prepare. Ang tao na tundere. Ang pagtipon nila, samtang nagapaabot sila, niya, ang pagtipon sang iya mga pinili mahitabo kun ang tanan nga mga mata makakita sa iya tiko hindi pa siya makita sang tanan eh. wala sing pagtipon abi sino pa bi ako ya gali wala ko ganit na sa iya sa television ko na sa pirmi makita kag siya ka hambog siya do ka tikalon nga siya kuno ang nagpauntat sang <laughs> linog ano ang masabi mo? Bakit may lindol doon? Uh, na ko lang ang kontrol. Kita mo na? Katarso, no? Si Isus nag-abot na bala? For me, never yet. Why? Damo pa kita mga panalangga ko kag mga abyan sa aton nga mga pagtuon. Hindi ka hindi siya magpakita sa mga pamantalaan kay sila ang tanan nga mata makakita indi man tanan-tanan may ano indi man tanan-tanan may jaryo uh, nga makasarang pagbakal sa jaryo kamahal sina no ibakal pa na sa mga kubre sa ila pagkaon wala indi na jaryo in, never in the internet never in the television but is going to be face to face makita sang tanan nga mata kay silindiri again sa revelation 1, 7, kag karon magakaresya ka upod sa mga panganod kag ang tagsa kamata makakita sa iya sa panganod ha sa panganod hindi sa kundi indiin in nga mga distrito kag mga uh, disyerto, kag mga hulot kag mga pungsod kundi in uh, magakadto siya sa panganod never siya magtapak pa sa duta ang ikatatlo 3 isa ka nga mabatian nga panghitabo man may budyong mo no may pagtunog sang budyong sila niya diri sa Salmo 50 versikulo 3 ang aton Dios magakari kag wala magahipos siya do katunog ang kalayo magalamon sa atubangan niya kag ang labing maunos sa palibot niya sa aton pa isa ini kahitabo nga indi sikreto kay nga ah, siyado siya do kagahod mabatian nga panghitabo Siya do ka ano? siya ka klaro ang ginhambal dire. Hindi lang sa Matthew, hindi lang sa Revelation, even in the book uh, Thessalonians ginsulat ni San Pablo sa mga taga Thessalonica. May ginhambal siya dire sa Thessalonica. Ka, kapitulo 4, versikulo 16, kita magbasa. Kay ang ginuugid magakunsad gikan sa langit sa nga may singgit sang pagmando. Din siya maghalin sa langit. Indi siya tiyan sang iya iloy Tapos na to ang pagbunag sa iya When Christ came first on earth Halin siya sa tiyan ni Mama Mary Pero pagkatapos ato Wala na siya ibunag liwat Di na siya maghalin Sa langit Siling sang pulong sang ginoo Sa langit gikan Hindi sa kundi indiin nga hilit O kung hulot o kung uh, mga desierto, o kung diin nga mga bahin sa kalibutan hindi kita magtalang ha, padayon. Sa tingog sang puno nga manugtunda, kag sa budyong sang Dios kag ang mga napatay kay Kristo, mabanhaw sing una. Hu! Pag-abot ni Ginong Isos, may alak gali pagkabanhaw. Pagkabanhaw sa mga matarong. nga no, Pag-abot siya mga tao karon nga na sila sa ilang mga negosyo kag sa ilang mga paglimbong sa mga tao. Pila na ka patay ang nabanhaw ng mga matarong wala gani bisan isa no so ang pag-abot gali sang Ginoo isa ka literal kag mabatian kag makita nga butang kag matunog indi sikreto kag ano siya may pagkabanhaw sa mga patay mga balaan nga mga minatay so isa ka tunog nga kun sa diin indi siya maghipos isa ka matunog nga bagay nga hindi pwede nga hipsan ang pagkari sa aton Ginoo isa ka butang nga makatalanhaga pero mabatian pagkari sang hari hindi pwede nga isikreto naton isa ka butang nga malipay kita kag natuman ang tagna nga nagasiling diri sa John chapter 14 verse 1 2 and 3 nga siling niya, Dili malisang ang inyo tagipusuon, ako magakadto kag magaaman sa inyo sing duog, magabalik ako kag ko kamo, kaupod na akon. agod nga kundiin ako, Didtuman kamo. Diin si Ginong Isos karon sa langit. Nakaprepare na siya, huo, ang pamangkot, saan o siya mabalik? Lainon kong pagpamangkot. Ready na ba ka? Ready na ba ko? Naan? Man kung hindi ka pa ready, kag hindi pa ko ready, God will see to it na ang iya mga katauhan, manginhanda anay. Man kung hindi pa kita handa, amo na ang nagapadelay sa pagbalik sa ngaton ginoo. Kay luyag niya ang tanan-tanan kung tani, daloon niya gid sa iya nga pagbalik dito sa langit kung magkarina siya. Preparahan naton ini. Palangit kita. Number four, isa ini ka climactic o kon makahalawat-hawat o kon makakulunyag na klase sa pag-abot. Makakululba pa. When we say climax, we can consider many things. Pwede mahadlok ka, no? Pwede nga uh, makibot ka o pwede nga uh, makunyag ka excited ka climax no climactic na panghitabo ano ang ginasiring diri sa revelation chapter 16 verse 18 to 20 isa kabutang nga aton pagatun-an may mga paglukot sa mga tulunan nga ang langit kuno lukoton nga do mga tulunan may mga dlagko nga linog nga sa diin ang mga kabukiran magatalalapan no uyugon na wala pa sa bilog ng kalibutan sukad nga ang kalibutan ginpasan isa ka climactic na panghitabo Revelation chapter 16 verse 15 yari karon magakari ako subong sang makawat do makawat siya pag abot niya no ano pagid ang ginahambal diri sa Revelation 16:18 kay may mga idlab sang kilat mabaskog ng mga dagkagahod kag mga tunog sang daguob kag dakong linog nga wala pagid sing subong kutob nga may mga tao sa duta kay dako gid tong linog uyugon gid ning mga intensity 7 uh, nga nag uh, sang damo ang mga building sa China mga damo ang mga building sa Italy mga damo ang mga building kung sa diin-diin yung mga linog diri sa Pilipinas, sa lain-lain yung mga pungsod, you know, uh, ang, ang, latest nga survey karon In one day, there are thousands of earthquakes happening all throughout the world. Thousands, ha? Ang iban mabatsaganta, ang iban hindi. So, tama agad, kaysa paghambal ni Ginoon sa mga linog sa lain-lain yung mga duog, wala pa'y usoy linog. karon makita na naton ang linog diin wala nagalisin siya. Basta lang siya nga mag-uyog. Gani, posible nga ini tanan tanan mahitabo kay nga naman nagsugod na actually isa na lang ang aton ginahulat isa na lang gid ang pagkarinas ang aton Ginoo lantaw naton na diri isa ka climactic nga klase sang event ang ginahulat sang tanan nga mga tao. kag silingya diri 16 verse 20 sang Revelation kag ang tagsa ka mga pulo nagpalagyo kag wala makit-i ang mga kabukiran kita nyo na sa atun pa may dako nga tubig mabulwat ang tanan-tanan nga dam tungod sang linog magtabon ini bisan pa sa mga pulo tabunan niya ang mga pulo ng mga gagmay no? wala na makit-i ang kabukiran sa atun pa water world makagamu, makalilisang kulbaan ka, Nakulbaan lang kita kung wala kita mahanda. To o din de. Mga hinigugma kag mga kauturan. Ang mga dalag ko nga mga tinukod sang tao karon ron. Ang muna ko kung may anak ikaw karon nga nag-eskwila, hindi na pag uh, nga mag-engineer. Anyway, maguba malang na. Ang the best karon nga Kurso nga ipakuha ta sa itong mga kabataan. Medical course. Nga ah, uh, wala untat ang balatian. Kagkulang ang mga manugtrabaho, mga frontliners sa mga ospital, kag sa lain-lain, nga mga pamaagi sa pag-atubang, kag sa pagsulbar sang uh, pag, uh, sa problema sa ikayong panlawas. Medical course. Hasta sa pag-abot sa ginoo, hindi niya o. Ano hindi mauntat. Damo karon mga negosyo nga nagasarado, mga bangko nga nagasarado, mga negosyo nga nagasarado. So, makwa pakita sa uh, accountancy, makwa sa uh, uh, engineering. I don't think so. Mas damo karon ang kinanglan sa ano, sa pagtagad sa ikayong panlawas. Anyway, gubuan mo lang sa ginoon ni eh pag ang aton mga tinukod ng mga dalag ko. Tanawa, ha? Samtang digto sa unhan sa idalom sang kabukiran nagagumon uh, ang mga tao medriya sa babaw excited ang mga tao look at that excited sila sa nagapahayag na himaya sa ginoo jutay lang ang excited again number five mahimayaon ng hitabo glorious appearing sa aton pa sanagid katama hindi makita sang normal nga mata. Ang mata mo kag ang mata ko islan ini ang lens sang Ginoo pag abot sa ano nga pamaagi sa isa kapitik, pitik kay man kun hindi ini pagilisan ang lens sang aton mata masunog ukon ma bulag kita sa kasanag kay nga ah, shadow kasanag sang iya pag abot kay nga ah, upod niya ang tanan niyang manugtunda Matthew 25, versikulo 31, nagasiling, Kung nagakari ang anak sang tao sa iya himaya, kag ang tanan ng mga manugtunda kaupod niya. siyado do kasanag. Sa aton pa, magalingkod siya sa mahimayaon niyang truno. tikun ang muna kasanag. Tapos siya ang uh, aton niyang mga kinabuhi, dulom. Ay eh di, hindi kikita kakita sa iya. Review ho naton. Una, magaabot siya nga ano magaabot ang Ginoo literal physical nga pagabot ikaduha makita siya sang tanan nga mata revelation 1:7 ang tanan nga mga mata makakita sa iya then mabatian kay indi siya magahipos kag may mga budyong sumala pa sa iya ginhambal diri sa unang Thessalonica 4 kag climactic revelation chapter 16 nagasiling nga may mga kagahod magatalapan ang mga bukid kag isa ka mahimayaon nga pagpahayag indi isa ka sekreto nga pagpahayag aton pa may mga tao karon nga buot magpatalang sa imo kag sa akon nga ginaislan ang konteksto sa mga pagtuon na hanungod sa pag-abot niya kay kuno isa ka makawat man makawat sekreto mo indi siya magpakita ano ang botang balon sining uh, ginahambal diri sa ikaduwang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10. Apang ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang makawat. If we are going to stop on that, then hindi kita makaano, hindi kita makaintindi. Padayon kita basa. Kag niyan ang mga langit magataliwan sa dakong kagahod, kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo, kag masunog ang duta, kag ang mga binuhat nga sa sini. Makahaladlok, makahalanguyos apang fokus kita diri sa ginatawag naton nga makawat ano nga klase pagtulunan nga ang makawat na kung makawat edi hindi magpakita ang makawat magsiling maglisensya sa imo nga ah preparar ka mo karon tungang gabi ha mga alas 11:30 ako magabot Hindi. <laughs> makapreparar ka makawat wala ga siling sina kay makawat of course manago manggid na siya hindi manggid na siya magpakita para nga hindi siya madakpan ang kawatan nga ginahambal diri sa kay Apostol Pedro ginahambal diri ang uras sang iya pag-abot Hindi mabalan Hindi ang pamaagi kay nakita na naton ginpahayag gina isa ka literal nga bagay physical mahikap gid makita siya may kagahod so indi sa sikreto the event o kon ang manner is not secret rather the time ukon ang timing sang iya pagabot amo ang kaangay sang makawat so kabay pa nga na clear ini naton kaangay sa panahon ni Noe uh, binato niya pag sarado sang arka maabot da ang ulan ukon ang baha nga magalikop sa bugos nga kalibutan pero wala pa it was extended for seven days nga an extend daw sa akon lang It was a test of uh, faith sa panahon sa kanday nue Basi ang iban niya ng mga o, bata ya. Yeah. Ula man magabot, magwa na lang tadi sa arka, magitas bintana, kagin naman na naman, ginsilihan na man sang Dios ang ganhaan. Mayor nga ganhaan o pertahan sang arka. Agud ma safety sila didto. Hindi ang uh, paglansang o hindi ang pagbutang uh, butang sa mga pangdikit ano man nga klase sa mga rugby o kung mga uh, uh, wood glue ang inbutang way ko kabalo no pero ang siling wala gid siya maano wala gid mationg sa paglampos sa mga balod nga nagaigo sa arka mapag-on kag wala gid maglik kung tao mag-ubra sini guba eh no? Balod lang gani sa ginatawag na mga Pacific Ocean, gakaguba ang barko, no? Gakalunod. Nga no? wala malunod ining arka. Because it was the power of God that preserves His people, including those animals and birds, nga ara sa sulod sang arka. Because it was His promise. Kung ang Diyos magsaad sang safety, it will be fulfilled indeed amen yes pero wala pa nag-abot da yun. muna ang kita naton nga ara na pero san ogid mag-abot ang Ginoo san ogid mag-abot ang baha wala sang naka -siling. pero may mga ano may mga uh, halambalanon nga subong sang adlaw ni Nuwe amo man ang pag-abot sang anak sang tao. wala na balaan ang oras pero ang mga event ara na no makita na naton Uh, the rapid fulfillment of the event uh, foretold nagpahayag uh, na karon ang mga linog, ang mga bagyo, ang mga tsunami, pagmurob sa mga dagat, no? Ang mga gera kinunukuno, gutom, ning mga peste, mga balatian ara na nagaduging. Ang mga batasan sa mga tao nga naga uh, lala, nagalala, nagasarurot na ang uh, ginatawag nga moralidad sang tao karon ara na tanan-tanan ang kulang na lang pag-abot na lang sang Ginoo Matthew 24:37 subong sang adlaw ni nuwe. amuman ang pag-abot sang anak sang tao adlaw ni nuwe nga ang una-una sang tao lunsay ka iligbon na lang kag lunsay mga ano na lang continually evil siling pa ni uh, uh, propetan, uh, Moises So balik kita diri. Ano naman niya ang mga kaimtangan sa mga tao kung mag-abot ang Ginoo? Diri sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 7, 8 and 9. Basahon naton para hindi kita magtalang, hindi kita malakip sa sini. Ano siling niya? Kag sa inyo ng mga ginapiutan ang paghatag sing kapahuayan kaupod namon sa pagpahayag ni Ginoong Hesus gikan sa langit kaupod sang iya gamhanan ng mga manugtunda sa nagadabadaba nga kalayo. Hindi pa ni impyerno ha. Lain pagidya ang panahon sa impyerno, pero ining nagadabadaba nga kalayo, isa ini ka simbolo nga siyagid amo ang Kristo nga nagbalik na. May consolation. There is peace given to God's people. Tipa ano naman niya ang mga tarso, itong mga wala nagpati sa iya? Ah, versikulo 8 na siling diri nga nagatimalos sa mga na, nagakilala sa Dios sa mga nagakilala sa Dios kag wala nagtuman sa maayong balita sa aton Ginoong Hesus bisan nakilalaan ta utod abyan si Ginoong Hesus bisan nakilalaan ta ang Dios pero wala kita nagtuman sang ebanghelyo sang iya pagbalik lakip kita gyapon nga timalusan hatagan kita sang balos kag ina nga balos indi padya sa pagkamatarong kundi pagtimalos masakit nga kamatayon kag masakit nga pagseparar sa Dios nakilala ta na duha ka klase pagkilala sa Dios no nakilala ta ang Dios sa ngalan siling sang iban amo ang ngalan sang Ginoo may mga debate pag gani no may si uh, si Yahoo no may si Yahweh, may si W-H, uh, uh, w, uh, uh, Y-H-W-H, no? Uh, may mga tetragrammaton, si sila ginagamit. May si Jehovah, kadamo lang, no? May e El Shaddai. Pero ang pamangkot, hindi pagkilala sa ngalan, eh. Dapat makilalaan ang Diyos sa eksperyensya, rather than knowing God, only by name. We need to know God by by experience. Na experience yan, tas na experience yan, tang iyang pulong, nagkambyo, nagliso ang aton mga malain nga mga kinaiya, pakadto sa kinaiya ng matarong ni Ginong Isus, na iya ang pagkilala ng husto. Hindi ang pagkilala. Kaya kung nagsunod kita, hallelujah. Pero kung nakilala ta siya, apang wala kita nagtuman sa mayong balita, sang aton Ginoong Kristo ang ibanghelyo sang kaluwasan disgrasya timalusan pa kita ano siling niya sa bersikulo 9 sila magaanto sang silot nga amo ang dayon nga kalaglagan kag pagpahilayo gikan sa atubangan sang Ginoo kag sa himaya sang iya gahom mahimayaon nga pagkares sang aton Ginoo mahimayaon nga pagpahayag ang iya gahom sa kasanag upod sa iya pagpahayag upod sa iya mga angeles magadimalos siya so maantos gid sang silot ang iya mga katauhan nga wala nagpati sin pagid sa kapitulo 2 bersikulo 8 may dugang diri kag niyan ipahayag ang malinapason kag si Ginoong Hesus magapatay sa iya sa ginhawa ang iya babba ba kag magalaglag sa iya paagi sa iya pagpahayag kag pagabot te hindi na taw guru maglapas actually ining malinapason, hindi lang ini na parte ni sir kay satanas na parte ni sir man ini sa iya nga mga natiplang kag nalimbungan nga mga anghel lakip ang mga katauhan na iya ginpatalang malinapason so this is going to be general general nga pagpatay uh, o kung general nga pagsilot sa mga tao nga wala nagtuman sa ibanghelyo sang iya pagkare sa helio sang iyang gugma sa ibanghelyo sang iya nga uh, order sa iya nga pagginahom so lang taon pagid nato no diri sa revelation chapter 6 verse 14 and 17 ginbasa na naton kagina na nga ang ibang gani gasinggit nga ang bato magtiphag na lang sa ila hindi sila kagwanta sa mahimayaon nga nawong sang Ginoo nagatalalang talang ang mga di matarong ang mga mali na pason samtang ang mga anghel sang Ginoo busy sa pagkolek o kon sa pagtipon sa mga balaan sang Dios ti di ano naman niya diri ang ginahambal sa piyak nga bahin nga ginagasiling sa hulubaton isa kuhaon kagang isa bayaan one shall be taken and another be left left behind nakita ining uh, sitas sa Lucas 17 versikulo 26 tub, tub 37 ang istorya si San Lucas nagsiling diri sa versikulo 36 Lucas 17 may duha ka tao sa latagon ang isa kuhaon kagang isa bayaan kun diri kita magbasi kun lang taon naton do sikreto no do magic lakat-lakat bi kamuto sa may kaumahan gulpi lang nang indulaan ng isa kuha ang isa yan nabilin amo bala ini ang butang balon sa biblia Amo bala ini ang buot ng balon sang Ginoo. Kadto kita dire sa pagpahayag kag sila nagsabat sa iya. Diin bala Ginoo? Niya sa ano nga paagi Ginoo? Nagsiling siya sa ila. Ginsabat sila ni Ginoong Hesus kun diin ang lawas nga patay digtuman magtipon ang mga agila. Sa aton pa, ining left behind o kung ang mabilin, wala na sing nga mabuwi pa kundi mapatay siya pag ang iyang alawas kaunon sa mga agila o kon sa mga vulture o sa mga pispis uh, -pis sa kahanginan nga mga carnivorous nga klase sa mga pispis. Tidiin niya dalun to yung isa na magic dula. Balik kita sa panahon ni Nuwe. Subong sang namahanabo sa adlaw ni Nuwe. Amuman siling niya ang pag-abot sang anak sang tawo. Duwa ka klase lang ang abtan sang Dios mga abyan kag mga utod ko kay Kristo, mga hinigugma. Duwa lang gid ka klase. Ang isa kwaon, isa mabilin. Siyempre, ang mabilin, hindi siya mabuhi. Mapatay gid siya. Ang isa, buhi, dalon sa iya ginharian. Duwa ka klase sang tao, ang isa naluas, ang isa nalaglag ang isa ka klase sang tao nakasulod sa arka kag ang isa ka klase sang tao ara sa guwa sang arka ula sila namati kag ula sila nagtuman sa ebanghelyo ebanghelyo nga ginawali ni Noe 120 ka mga tuig nga pagwali samtang ginaubra ang arka adlaw-adlaw man si Noe nagasiling sige pang mukpok sige lagari sige pang utod sige pundarsang. Uh, sakayan nga dako para ilang uh, uh, sudlan na maluwas sila sa uh, baha nga palaabuton nagbulig sila ubra sang arka kay may suhol pero pagtapos ng ubra sang arka gintawag nila si Noe nga lain ulo mandigto ginbutang ang arka sa babaw sang bukid tani sa dagat no Lain ang una-una sa kadamaan sa tao. Lain man niyang una-una ang indikta sa Diyos kay Ang muman ini nga klase. No? Kaangay man sa adlaw ni Lot, uh, Lucas 17, Ang isa, nagtadlong panulok niya. dasig, -dasig sa banwa. Sa Sodom and Gomorrah. Apang ang isa, kaklase, nagbalikid na yung ano, the pillar of salt, ang asawa ni Noe. Nagbalikid. Sa aton pa, only two classes of people ang abdans ng Ginoo. One saved and one is destroyed. This is not a magic kay Ginoo. Tan-aw naton kag gina indi ini sekreto. Ing ginatawag naton nga uh, pagluwas kag ang paglaglag sa mga wala nagtuman. Ang pamangkot ko karon mo ni, mayara pa bala, nga mas importante pa kaysa pagpaandam sa pagbalik ni Ginoong Isus. Utod kun lang tawo naton, ang aton kalibutan karon napuno na sa ano? Napuno sa kagamo, napuno sa uh, mga walay kasiguruhan, sa mga palamangkutanon. Ang pamangkot ko karon gamay na lang ang nabilin. Nga panahon naton sa paghulat sa pagkaris ang aton Ginoo samtang nakita natin ang ng senaryo sa ginbasa natin kagina. Nga ang mga katawan sa idalom na punan sa kakugmat, kahadlok, kagkapiot, ay may iban nga mga naga-excited iyay sa pagkarisa nga itong ginoo. Kagyutay lang ining panong, gintawag ini sila nga little flock. Kabay nga ikaw kag ako, makaangkon sa kagayunan, nga maka-impon sining little flock if it is going to be compared to the whole vast majority of the population of the world dapat ining little flock diri kita iya kay ang uh, Matthew 7 13 14 sa uh, Biblia nagasiling nga ang makitid nga dalan nga dapat naton pagatahakon dutay lang kasulod ka katultul sina kag ang malapad nga dalan nga damo o nagtalang sini padulong ini sa kalaglagan. So kabay pa nga diri kita sa pag-abot sang mahimayaon nga nawong ni Kristo. Samtang ang budyong nagatunog Haga, uh, nagapanawag sang mga balaan sa pagbugtaw uh, sang mga patay dito sa ilang mga lulubngan bisan yabok na sila siling sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 2 madamo ang mga gakalatulog sa yabok sa duta sa pag-abot sa Ginoo magabalangon sila ang mga matarong bangunon man gid pero nabilin ang ano tun ana sa isa ka bagay ang mga ano matabo sa mga bilin ng mga patay no sa pagkatapos sa pagkarinig ng Ginoong Hesus. We have another topic on that, no? Apang sa sininga nga scenario sa pagpahayag sang aton Ginoo, may ginatawag kita nga pagkabanhaw sa mga matarong. Kag ining pagkabanhaw sa mga matarong ini sila upod sa mga balaan nga indi mapatay sa pag sang Ginoo kag diin sila padulong baga kayab sila sa pagsugata sa Ginoo didto sa panganod indi maglagaw-lagaw sa si Ginoong Hesus sa sining duta nga nag-abot na siya lagaw-lagaw siya diri Hindi, indi pa siya magtapak kay ining duta wala pa matinloan siling diri sa unang Tesalonika 4:15 kay ini ginasiling namon sa inyo sa pulong sang Ginoo kay sino pulong sa Ginoo ani balik kita pirmi sa Biblia para kasiguro kita nga kita nga mga nabilin nga mga buhi tubtub -tub sa pag-abot sang Ginoo indi maguna sa mga nagakalatulog indi maguna sa mga patay kundi ano bersikulo 16 kaya ang ginuugid magakunsa sa gikan sa duta, sa langit, nga... Gik, uh, sorry, sorry. Kaya ang ginuugid magakunsa gikan sa langit, nga may singgit sa pagmando sa tunog sa puno nga manugtudda, kag ang budyong, sag sa budyong sang Diyos, kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw Una. Ano ang matabo? Niyan kita nga mga buhi, nga mga nabilin. Mga matarong ang mga buhi, nagkalamatay ang mga uh, talawan, mga bulat nagpati, pati, sa bulat nagtuman sa ibanghelyo, nagkalamatay. Apang ang mga buwi nga nabilin, sagmiton sing tingog upod sa ila pa ibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa ginoo. Sa panganod ya ang meeting place, hindi diri sa duta. Abyan hinigugma, ang Biblia, very, very specific na hindi pwede natong pangunahan sang tawhanon nga mga pamaagi pinaagi sa mga tawhanon nga mga idolo nga ginaidolo sang kadam-an ilang mga leader mga butigon wala nagahambal suno sa pulong sang Ginoo Kagdayon sa bersikulo 18 nagsiling siya busa maglinipayay kamo sa sining mga pulong ang unang tisalonika 4:18 paano kita malipay tungod ini ang bugna sang paglaon. Nimo mo kagnakon nga ang ginoo magatawag sang iya mga katawan gikan diri pa kadto didto sa ginharian nga wala na sing paghibi, wala na sing kamatayon, wala na sing mga balatian, wala na sa mga kabudlayan kundi tanan lunsay kalipay sa pagdayaw sa Ginoo. Jesus Christ having his crown mag-welcome sa imo kag sa akon didto sa iya balay sa langit ang langit nun nga puluyan ang bulawanon nga ginharian na sa diin magahari ang Ginoo kag ining gamay ng mga panongkaron. nga mga panong karon nga nagatipig sa ilang kaugalingon nagapreparar sa pag-abot sa iyang Ginoo ginaagda ko ikaw kag ako sa si sininga aga sa sininga adlaw sa pagdesisyon abyan utod nga magupod kita sa sining jutay nga panong agud matultulan naton ang kinabuhing dayon ang pamangkot karon sining adlaw mayara bala nga mga butang nga nagapugong sa imo agod manginhanda ka sa pagbalik ni Kristo? ayhan relasyon nga indi kustos tubangan sa Ginoo ayhan isa ka bisyo na imugid na luyagan nga indi gid mag give up sa panahon nga ang Dios gapanawag sa aton Ayhan sala nga ginatago nga indi naton mabuyagyag utod abyan hinigugma may Dios kita nga hatagan naton inang sang pagsalig indi naton kaya kuhaon ini nga sala sa aton kaugalingon only god can cleanse us siya lang ang magalimpyo sa aton Only God can forgive our sins. Siya lang ang magalimpyo sa aton. 1 John chapter 1 verse 9 nagasiling, "Kon ituad tang aton mga sala, matutom siya nga magapatawad sa aton mga sala, kag maghuga sa aton sa tanan naton nga kalapasan." Bagay nga aton talupang don. Agud manginhanda ikaw ug ako sa pag-abot sang aton Ginoo. Luyag mo bala abyan nga itugyan ang imo kaugalingon sa Ginoo. Luyag mo bala nga siya na magahari sa imo hunahuna kag kasing-kasing sa bugos mong pagkatao kun amuina ang imo nga pamatud sa sining adlaw. I am inviting you to give it now to God. Magapangamuyo kita and God will give us a wonderful realization na siya magandawat sa imo kag sa akon pinagay kay Ginoong Let us pray. Father in heaven, we thank you dear God for this wonderful opportunity again to listen with all this deception the enemy is giving to the world nga manginhanda kami sa pagatubang sini. Indi kami magtalang sa baylo. Mangin mapisan kami sa pag usisa sa imo mga pulong. Agud indi kami magtalang. Ang amo natun-an isa ka simbolo na kami nakahibalo. Hindi lang para hibaloon, kundi para tumanon kay ang pagaluwason ang mo ang naghibalo kag nagtuman sang imo mga pulong. Ihanda ang amon kasing-kasing ginoo, kuhaa ang amon mga sala, kuhaa mo matagipusoon, higisla't sang tagipusoon, naunod nga may kahadlok kag may kalipay sa pagtuman sang imo mga kasuguan kag sa imo mga palatukuran kaysa amon lamang kaugalingon wala kami sing sarang mahimo at tagi kami sing kalinong sa amon tagi tagipuso samtang kami nagapaabot sa pagkare kag ang mahimayaon na pagpahayag sa kinu, salamat, nga pagpahayag sang amon Ginoong Hesus salamat na ikaw nagdawat sa amon imo mga inanak kag imong mga balaan sa tubangan sa Dios nga Amay. Kag sa kay Kristo nga amon Ginoo, kag sa bala nga espirito nga siya ang magahatag sa amon gahom sa pagtuman. We pray in Jesus name. Amen. Coming Broadcasting Network.